Samtang sa ibang pagid nga balita, ginkumpirma sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS nga naka-eksperyensya sang coastal uplift o kuntuman kapag atras ang tubig dagat sa pila ka bahin sang Mindanao matapos ang magnitude 7.8 nga linog sang Hunyo 8. Lakip sa mga lugar nga mayara sang coastal uplift amo ang barangay Pangyan, Glan, Sarangani, kagamuman sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Suno kay Dandy Camero, ang Science Research Assistant sa PHIVOLCS. Posible nga hindi lang ang duha ka nasambit nga lugar ang mayara sang kaangay nga hitabo o rason nga padayon man ang ilang assessment sa pila ka mga apektado nga lugar. Naibaluan nga sunod-sunod mga na mabatyagan nga pagtayog sang duta kon aftershocks matapos ang mabaskog nga linog sang Hunyo 8. Kung sa diin natipag kag nag-collapse gid ang pila ka mga establishmento, taytay, eskulahan kag iban pa nga mga lugar nga pang-istruktura sa among nga lugar. Sa subong padayon man ang mga relief operations sa mga government agencies, mga opisyal, kag iban pa nga luyag magbulig sa mga biktima sa nasambit nga trahedya.